And now, here's your anchorman. Action! Firing line! Action! Firing line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, nag-inuregla ang anchorman. Ako naman Aksyon Art Tayhupon. Welcome na diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Karon iyang gabi Nobyembre 22, 2019. Liwat na naman kita nga gabi-abi sa masuki nga matag palamati sa Aksyon na Firing Line na program. Welcome na, tubdob kita stock na nga alas 9, karon nga gabi sa pagdulong sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon na balita nga aton na pagatutukan. Pero antes ang pilag ka mga pambukas naton nga mga balita kang informasyon, unahon ta na pagtsekyar sa lakat sa panahon. Kumustahon ta kung ano na ang sitwasyon ni Tropical Storm Sara. Ang pinaka-latest nga weather advisory baloon naton gikan sa PDMP. Mangin mabalod bala ang aton kadagatan? Magaulan bala o kung hindi? Hibaloon naton ang sitwasyon sa aton panahon. Teresa, Aksyon Balita, Weather Updates. Let's have action gani Republika gikan sa PDMP. Action gan may gabi please kamin. Mayang gabi, Action Art, no? Kag sa aton mga listeners, mayang gabi man. Si Sara, isa ka bagyo. Ang klasifikasyon niya ini tropical storm. May ngalan ini siyang Fongbong sa international, no? Tropical storm Sara, may antad ini siya sa distansya kapin sa 555 kilometro sa nasidlangan na minhan nasidlangan o kung is northeast sang kasiguran Aurora o kung ara sa 570 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Tugigaraw City sa Cagayan. Kagari siya sa 17.7 degrees north, 127.1 degrees east. May persa ini siya kung may ginadalain siya nga kabaskugon nga hangin. Kapin sa 65 km per hora, nagamadlos ini siya masobra sa 80 km per hora. Kag nagagiho ini siya sa direksyon padulong sa naminahan nakatungdan o kung north-northwest sa sulod sang 30 km per hora. Si Bagyong Ramon naman, na downgrade ini siya sa isa na lang ka low pressure area. Pagugpaas siya kagina sa Kayapa, Nueva Ecija. May ari saya manahamtang sa 16.5 degrees north kag 120.9 degrees east. Maulanon ang tsimpo dito nga may pagmadlos nga huyop sang hangin sa Batanes kag sa Cagayan. Tuga ini ni Tropical Storm Sara. Ang kabugusan sang rehiyon sang Ilocos, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, kag sa iban man nga bahin sa Cagayan Valley. May ara nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ob nga tuga ini sang low pressure area nga anay si Ramon. Okay. Ang kabugusan man sang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang aton pungsod, padayon nga may pag-uum-guum ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot din na ligwin nga mga pagulan. Tugay ni sang localized thunderstorms. May pagmadlos man nga huyop sang hangin. Halin ini sa naminhan na silangan pakadto sa naminhan na katungdan o kung northeast to northwest. Naga-apekto sa bugos ang naminhan kag central sang Luzon nga may mabalod ang kadagatan. May ara man kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin naman ini sa naminhan na katungdan pakadto sa nabagat na nakatungdan o kung northwest to southwest ang maga-influensya sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod man ang kadagatan. Kag diri sa aton may ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Maghalin ini sa naminhan nakatungdan padulong man sa nabagat na nakatungdan o kung northwest to southwest ang aton mabatyagan sa kabugusan diri sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan. May idulot ini na ligwin nga mga pagulan
ang aton ma-experiensyan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay at sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa naminan na katungdan, padulong sa nabagat na nakatungdan na maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag wala itagya gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanay asta sa kasarangan lamang ang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sang alas 11:25 kagina sang ugto nagunas 0.1 metro ang kanabawon magabalos ang taob alas 4:13. Karon sa kaagahon sa takos na 1.3 metro ang kadalumon. Alas 5:18 ning hapon nagtunod si Haring Adlaw kag magabutlak ini siya alas 5:41 buwas sa aga. Subong ari kita 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. Amo na kabugusan sa aton lakas Jimpo sin Kabi Action Art. So, pwede naton mahambal ng aton bilog nga simana, mangin matawhay di ang probinsya kag syudad sa Bacolod. Ang Bisaya sa Mindanao daw safe taya. Daw Okay. safe ta. Kay ara man lang ang weather system sa tropical disturbance ara sa extreme kag sa central sang Luzon. So, Although nga why man kamo na monitor action gan nga ara pa sa gwa sampar nga panibag-o naman ga develop nga weather disturbance? May ara kita ginibentayan nga surface trough. Harin ado ara sa tunga-tunga sang Marianas kag sa Micronesia. Damo galom da. Amo na ginabantay-bantayan naton. Ay, sige. Sunod-sunod kay tungod sa kapaang sang surface sa Pacific, West Pacific Basin. Pero kundi ari na kita no sa pag-amat-amat kambyo sang mabugnaw nga panahon, pila ang pinakamabugnaw nga na-record so far sang PDMP? Ara kita sa pinakamabugnaw kon Bacolod lang, Bacolod, no? Daw ari lang kita sa 26. 26. Mga mataas-taas na yon nga mga elevasyon butang Tabila, Carlota, Gintubdan, Salvador, Benedicto, ara daya sa 17. 17. 17. Bugnaw na gini katama. Talisay, ang kapresuhan daw ara na ya sa 19 hasta sa 22. Okay. Pero ang gina-expect tayo pag-abot pa sang February, March, do mo pa ng pinakamabugnaw. Amo na. Normally ang average naton as percolated nga data sa temperature reading naton ara lang sa 26, 28. Wa ita nakapanaog da kay ti i-record mo na ang bago hasta Hinubaan, ang Talisay hasta San Carlos including ang Canlaon City. Negros Occidental lang niya. Ginadala lang naton ang Canlaon. Kay ti ara ang elevasyon nga daw mataas-taas mo. Okay. No? Sige. Action gun, salamat, Gid. Okay, thank you. Good night. Action! Firing line! Action! Firing line! Aksyon gani Republika sa PDMP. Kuha na to na siya ginadugsing kay Gapromisa, malawig na sang iya Bisaya nga manok. Pero hasta subong duway man magtupa. Alas 7 punto na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, anong pila ka madalag ko. Nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon, Brian Morden. Ako naman ang inyo amigo sa mikropono. Aksyon Art Tayhupon, nano mga balita nga tutukan karon nga gabi ho. Diri iya sa probinsya, bulig agod magkatibawa sa mga mangunguma sa Negros Occidental sa krisis. Ginapasalig ni Senador Villar. Rice Tarification Law, hindi na kinanglan. Ngay-review, sunog kay Villar. Ay naano man nga, hindi dapat pag-i-review pero kaintindi sa sang epekto sa mga mangunguma. Vaping, tandaan ta sa mga nag-vape dira. Okay, ginadumilian na sa pampublikong mga lugar base sa mando sa presidente. Ang pamangkot pagpatuman sa regulasyon sa lokal san uumpisahan sang PNP. Sa balita lokal pagid, bayaw sang alkalde sa Inigaran, arestado ho sa drug operation ni Baloon ta ang detalye sina karon dugay-dugay. Kagiban pagid ng mga balita sa national pero antes sinay Baloon nato nanay nano ini may nasapuan o kung may napatay sa
terminal sang bus. No, hibaloan naton sa patrol ang balita. On standby sa aton nga linya pambukas imbukada karon nga gabi. Aksyon John Diaz sa patrol. Aksyon John, may gabi. Maayong gabi, Akson, at sa aton mga kakson. Base diri sa inyo sa pagdumalahan sa isa ka kompanya, temporaryo nga hindi pag-reveal ang alan sang lugar. Kumugaw latulat pa sila kag matapos sabi diring pagproseso mismo sa eksena sang krimen. Nagkang tanan diri sa isa ka kaso kung sa rin nasapuan nila mga patay ang isa diri ka lalaki Action Art. Nagahigda ni siya, nalimutin na po kawabi sa iya nga mga kaupod. Pag wala na Action Art naka-response sabi, kag dito na balan nga wala na sang signs anuman nga mga sang kabuhi, no? Uy. Ang rason kung agilayon diri nga nagkadto ang doktor abi diri sa lugar gid mismo, nagpatigayon sang pagsakyar diri sa persona nga ini. Samtang temo na may pilaman kay mga emergency responder nga nagpadulog diri man sa lugar sa isa ka lugar sa surad sa Bacolod sinigid lamang nga gabi. Ang lugar na gamit tinaro sa gyapon ang kalinong kag ang sistema kay ginamik sure sang ila diri no nga mga ibang diri gabi ka mga personnel nga hindi mabulabog balang palibot kay once mabulabog ang sunod kag ang bagay diri nila sa iba nato na istorya kay na nga basib lang ginaguso diri ang taho kag magka-problema pa. So tuyo diri nila sun art nga mas mayo nga hindi na anay nga mga ang name sang lugar tubtob nga matapos ang pagproseso sang soko kay ginapatian diri natural death gid lamang mo Natural death. natural death action ang kapatay sining isa ka persona naman. Amo na nga hindi pa gid naton ma-reveal ang exact address. Pero ari naman ang ambulansya, ang mga kapulisan nga rin naman diri sa lugar, ang crime detectives ari naman diri sa area gid mismo kunong Soko nga ginatapos na nila ang processing. Pero sa siling ko na, isa ini siya ka lalaki ang sa Pondri patay no sa isa ka lugar sa may surad naman sa Bacolod karon gid lamang nga gabi. After few moment siguro base makatag na sang statement diri ang kung sino man diri karabi ang mga tiglawas sa sininga tag-iya ko tag dumalaan sa sininga lugar para makatag sa iya nga official nga statement kung ano diri natabo sino ining napatay sa panbabay patay karon nga gabi action na art diri sa lugar. So kita hindi pa kita kasulod sa area, medyo mga pila pa mga 300 meters away pa lang kita action art dito mismo sa crime scene. Pero maninag natol may mga ambulance na may mga nag-blinkers diri, may nagasulod ka mga kapulisan diri sa area. Nakabutang na sang police line diri ang aton nga mga kapulisan kag wala gina-preserve ng area gid mismo para hindi abi mo na matandog, hindi dira ma-contaminate ang lugar gid mismo kag para makapatigayon gid sa nagakaigo nga investigasyon diri ang mga kapulisan, particularmente ng penal crimes operative. Ang background lang do ang matabo na di is do nang ita bala no may ginapatigayon nga count off sa mga personnel o rather sa mga tao abi mga pasahero mga muna abi kung sino masakay pa paglibot ang sunat mo na nakita nga nagigdadra pagpukaw posible mo na nga wala na naka-response and sina mo na action at nga nabalaan nila ano ano na siya diri siya namtang malapit sa gasolinahan. No? May isa ka gasolinahan diri sa isa ka lugar sa Bacolod. Okay. Lagi sa punta do corner sang gasolinahan action at Gano siya gahigda siya? gahigda sa action at Empleyado siya nga on duty. hindi sa empleyado. Hindi siya empleyado. Pasero lang gid siya. Near pasero lang gid siya action at. No, pero Okay. hindi natin ma-confirm kung anong ginalinan sa pagkapatay bising sini nga pasero kay wala pa man gin siya natigay na idalom abi ko na check it sa aton nga magkapatid. Pero gi-confirm ni sa ato sa aton mismo sang tagdumalahan diri no sang isa man ka kompanya. Okay. Pero mula na naman ayon ato sa mga ka-aksyon base man diri sa inyo sang company gid mismo kay sila lang gusto nila bala sila mismo ang matag sang full details sa action hard kay inali karon ng pamilya sining napatay basig na makikibot kag kuno na matabo sa ila. No, pero Gani man. pero ilagi na pa siguro posible diri natural death gila ang patay sa siniman nga persona. Okay. Last report gikan diri sa patrol ang dugang nga detalye nga patian diri sa Gyapon sa DY Easy Action Radyo Bacolod. Ito taglibot sa Bacolod Action John Diaz na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Breaking news. Salamat gid patrol with action John Diaz, pasahero na sapwan nga wala na nagaginawa. Way na sang kabuhi nanong tamo ni siya. Basi kon bangod ni siya init sang tiyempo, no? Kaina gani medyo hindi man mayad ang kondisyon ta. Nag-abot ginang tiyempo nga gulpyada man nagataas ang imo blood pressure
bangod sang kainiton sang panahon. Pero thank you kay Ara Jackson ang defensor ho. Siling ko hindi kagid magaling stupad ko di anay. Diri kagid anay alaalay day. Alas 7:07 na Action Radio Philippine Standard Time na no pila ka madalag ko nga mabalita na unahon nato niho atensyon sa tanan nga mahilig sa vaping. Ang vaping actually isa ka electronic cigarette ini, also known as e-cigarette, no? E-cigarette ni siya. Now, ini siya handheld battery powered vaporizer. Amo nang pagtawag kag ti ang iya bala pag-develop ang pag-improve niya in terms of business, negosyo. Puwerte kadasig ini mga kaaksyon sa diin worldwide, grabe na ya. No, ang pag-adapt kag madamo ang nagpatronize, nagabakal, nagproduce sang e-cigarette o kon vaping. Grabe mo. Worldwide. Pero don't you know nga ang ginatawag nga e-cigarette o kung ining vaping, hindi lang ni siya bag-o, no, nga na discovery kag bag-o nga practice sa bilog nga kalibutan. Kaya actually, ang ginsugdan gid kon balikan tang istorya, ang background sang vaping, may ara gali nga nag-discovery kag himo sini nga katulad sini nga gadget. Ang tinutuyo, ang purpose niya is for medicine. Gamiton ang gadget. Why ni ginabaligya? Kay para ni gali bulong kuntani sa mga pasyente. Ang problema lang kay sang ulihi ay damo yang nakakita kapin pagid ang nag-improve nga sa uliti butangan nila sang content ngang gwa bala daw sigarilyo gid ang epekto. Amo ining rason kun nga ining ginatawag nga electronic cigarette nag-improve kag ang negosyo worldwide. Grabe ang pagtaas kag grabe ang income sang mga nagproduce. Mismo ang dalagko nga mga negosyante, no, nga sadto kompanya nga nagaproducer sa mga sigarilyo, naghatag man interest, naghatag man sang pag-create pagidugang, gimpa-improve. In fact, damo na gani nga mga flavoring subong nga mo na ang available sa merkado. Tidiri sa Pilipinas, nagsulod man ini ang e-cigarette, kagkadamo man sa mga nagbalakal. Actually, ang e-cigarette, amo na siyang nambal naton kaina nga handheld battery-powered vaporizer nga sa diinti amo ning ginagamit sang kalabanan nga mga smokers kay kunong tuyo nila nga para nga makakwit o kung makauntat sila sa pagpanigarilyo. Ang nagakatabo, mga kakaksyon, ang nagakatabo nga ti ang latest nga mga models na chargeable, tapos pila ka oras lubat siya mo. Iban nga rin, ibilog nga adlaw nga hit-hit ilat, hindi pa malubat. Kag amo na ang rason nga diri sa Pilipinas, ang e-cigarette, kung makita mo na suskapin pagid sa primero sang way paginban, bisan sa mga kalanan, bisan sa mga ilimnan, makita mo kung magbuga gani ang gagamit sa e-cigarette, matiyag kumbilog nga kwarto, ano-ano malang tambutso man, sang salakyan nga nagbuga, galing ti puti lang ang kolor sang aso niya. Amo ning rason nga, si Presidente Rodrigo Duterte, may case mo, may natabo nga insidente nagligad kag nadiskubrihan. Kaso nga sa diin, positibo nga epekto sang e-cigarette diri pa sa Visayas kag babayi pa ang una nga nagaangkon sang sintoma no nga ginapatihan epekto sang e-cigarette. Yamakon mo nga diri sa aton madasig lang nga nagdamo ang mga market, nagumpisa sa online ang pagbaligyaan na sini kag subong mga pamatan-on grabe ang kadamuon sang mga users. Ang entrada pagsulod gid sa market in 2003, grabe ang pag-increase kay 2014 nagapakita
Nga dito sa pungsod Amerika, would you believe, 13%, 13% sang mga Amerikano nga high school students at least nagagamit sang ginatawag naton nga vaping o kon e-cigarette. Grabe ya, mga estudyante mismo sa Amerika, kag 10% in 2015 ang mga may edad na sa Amerika ang nagamit sang sining e-cigarette. Sa pungsod sa UK o United Kingdom, ang users nag-increase man sa record in 2012. Primero sa 2012, mga 700,000 ang mga nagagamit sini, pero pag 2015, ang record sang UK nagdangat sa 2.6 million, no, ang nagagamit na sa ginatawag naton nga vaping. Yamakon mo na, grabe mo. Daw, matyagan ko ang pagtalbo niya, daw hindi mo ma-explikan nga daw iban siguro naganyat blas yun daw kanami, tulukon daw ga-enjoy sila nga gagamit sa vaping, no? Pero ang una-una gid kon history ang pagambalan, ang electronic vaporizer kon tawgon, kaysa primero aksyon, ang nagamit ni siya for medical purposes. Nga ang ginabutang dira sa electronic vaporizer, mga medicinal compounds, kag ini, imbento ni Joseph Robinson. Amot na pariente guro ni aksyon 1927. Pero purposes, daw the same balang principle, kag pag ang disenyo niya, nga mo na, pero gamiton saya for medicinal purposes, kay mga medicinal compounds ang ginabutang. Tini nga device, although available siya, kag nakuhaan sang ginatawag naton nga patent o kung iyagid balaya, nga disenyo, ginatagan sa authority nga ina nga disenyo, siya gid ang nagdiskubre 1930. Pero ini nga device during the time sang 1930 hindi pa ni available for sale sa merkado. Amo na ang pila ka mga history or background sini nga ang e-cigarette nagumpisa sa electronic vaporizer. Do mo ng konsepto kag kung paano sa create. Dito sa Amerika, ang Patent and Trademark Office, amo ang 930 man, naghatag sini sang authorization sa kay Joseph Robinson. And the rest is history. Amo na, grabe ang pagdamo ang mga kabataan, especially, nagakaganyat. In fact, may mga contest ganini sa Pilipinas di sa aton, even here in Bacolod, may mga nagag-contest. Man kita ko sang nagagamit sang vape, nga mga kabalo sila aksunan magdisenyo, gani ang nagagwa blang nga aso. Mayara pa mga disenyo sila nga, but paano nila na nga may naga-circle-circle, idamo na, no, nga mga tricks ang ginahimo sang mga nag-vape. Sa mga nagagamit sang vape, diri sa aton sa Asia, sa pungsod China, may isa man nga naghimo sang vape nga siya man yang sang e-cigarette nga siya man yang disenyo man ang ngalan niya si Hon Lik. Now, isa ini ka research pharmacist sa company nga primerong ginaobra nila ti mga ginseng products, pero sa uli na nangin interesado siya sa pag-invent or paghimo sang modern e-cigarette. Amo ni siyang nagbulig man, no, nga nangin madasig ang distribution in the market worldwide. Now, sa ulihi may mga negatibo kang malain nga epekto sa ikayong lawas ang tawo, nga damo na sang mga nasyon man nga nagdesisyon nga at least iban, no? Iban ang paggamit sang ginatawag naton nga e-cigarette o kon vaping. Sa karon ang pinaka-latest, 20 na ka mga pungsod worldwide, kalabanan sa South America, sa Middle East, Southeast Asia, nga nagalakip sa Pilipinas,
ang nagdesisyon, no? Nga i-ban ang paggamit sini, especially sa pampubliko nga mga lugar. Tinaligan nga law, ang presidente mismo ang nagpalayag sining nga. Ining mga nagagamit, nagapaburhot o nagapaburot sa maba nila sa kasugikan sa vape o gikan diri sa e-cigarette, hindi na kamo pwede. Nga magpinagusto lang kamo da, nga bugahan nyo ganing ingod nyo, tupad nyo, pamatyagan ko do pila pa ka minuto antes mapuas kag makita mong imo tupad. Maputos kaya mo sang vape ni kay bisan sa mga kapihan, amo na nga bisan 5 kamo abi aksonan nga naga tinuparay kamo pangapi, no? 5 kamo nga nagapanigarilyo, gamit iyang tabako abing produce sa mga negosyante. Isa lang ya ang nagagamit kang naga-vape. Pagbuga nyo nga 5, balusan niya kamo ka isa lang, 10 ka pa magbuga, putos kamo tanan, hindi kamo kitaon. Ibangod man sang panibago kung latest nga nadiskubrihan nga mayara sang epekto sa ikayang lawas sa mga nagagamit sini, sila sa presidente o dali lang ibanay na hindi na pwede maggamit sila sa mga pampubliko nga mga lugar. Galing katiway paginman, nagwa ang specific nga kaundan sa pag-regulate sang amo iyang e-cigarette. Pero kabay pa ha, gatani sa mga nagagamit sini, please, hindi naman baliwalaon ini ang question. Kaya ang PNP mismo nagambal nga willing sila nang magsunod kay ipatuman girayon ang regulation, silingkote ano ning himuon, ano mga penalidad sini kung madakpan ka sa mga pampubliko mga lugar nga magamit kasang ginatawag nga vaping, ginatawag nga cigarette, no, nanong matabo sini. Kay kita gani diri sa Bacolod, sa sigarilyo pa lang, sa anti-smoking ordinance, di gani kita kapatuman, temporaryo lang to, damo magyapon pa sa way man gani sa napasakaan. Damo nang isa sa masubo gid nga sitwasyon. Naibaloon naton sa Public Information Officer diri iya sa bahin sang Negros Occidental Provincial Police Office, amo man didto sa may PRO 6, nano ang ila sinigin papanaog naman nga mandato diri o kon order, especially sa mga miyembro sang kapulisan. Kaya nga bali Presidente Duterte, makita nyo nga vape na sa pampublikong lugar, arestuhan nyo. Tiyano nga hambal diri, ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Nanong ila sining nga direktiba na nga ginpamanaog, gumando na tanan nga mga miyembro sang kapulisan. Ang iba sining nga way kay balo pa, siling ko basi balakon mayong pa burot nyo da. Kag sa ulihi, basi kon disgrasya kamubla. Pero antes sinaw nabalikan ko anay patrol. Patrol reports. May balik si Aksyon John Diaz sa mga kaaksyon. Breaking news. Aksyon John. Din siya bagay. Ari di siya. Away siya. Dali lang. No? Ibalikan natin si Aksyon John Diaz. Ari na. No? Kaya may balik siya nag-indicate si Aksyon John Diaz, masulod siya na unahon lang siya antes ang atos ni police. Aksyon John? Aksyon na art, sige po lagi bigyan report ay nakasulod ka diri sa compound sining Bacolod Ferries North Terminal sining mga tinion. Makita din naton isa siya kano actually ang bangkay sining lalaki. Ari pa gid sa sulod dili isang ferries bus action na art no. Okay, nasa din naton information nga na is mga around 5:30 sining hapon haling sa Banwa sang hindi magalona in 34 anyos na lalaki. Nagtanong po ang ngalan niya sa night shift ongoing sa investigation. Okay. Siya sa Ferris Bus na may plate number 5087. 5087 ining plate number niya. At ang ining bus bago lang nakabot no haling sa AB Magalona. Pagabot diri nagpanaog na tanan ng mga pasahero. Nga rin na lang pagkanto na sa may parking area, mapatugong posible ni gasolina ining series bus. Na tingala ang isa konduktor nga isa man niya kakilala man. Kaya tianay konduktor ini siya sang ferries initially action art. Pero sa 2017 wala na niya diri siya sa serbisyo. Okay.
Pagkatapos sina yung pukaw ya. Galing kiti pag wala na nagbugtaw. So bali ara siya sa ibabaw sang bus gali ya? Ari pa sa sagyapon sulod sang bus. Mm. Asya ka sa tubangan sang bus galing kay hindi ko lang gid maninag ang sitwasyon niya sa sulod. Kay ginapalibutan ini siya diri sa iyang mga pamilya. Ari diri ang iyang asawa. Ari di ang Mga pila na edad ya? 24. 34. Uben pa. Robin pa, 34 years old in his action art. Tapos magagila man nakabot rin yung mga pamilya no. Mismo sa lugar. Pero kati through Ma'am Jade Ceballos, no, bulig din nila sa mga nakapatigayan pinakapasod sa media diri sa lugar. Ito natapos sa ginman ang investigation diri sa compositing ng scene of the crime of the tape. Ang nagino na anong subong diri ang soko. Kung ano rin ila disposition sa pamilya gid mismo. Kung ano rin matabo sini action art no. Kung May manatani kon maka-istorya kita sa pamilya kung bala may ginabatsyag ni siya o kung may maintenance man blas lawas siya. Yes, amo nang atong ginaulat diri kon makapanaog na sila no. Kay aying apat ka pamilya, apat nang may tatlo o duha ka babae. Duha ka lalaki mo diri nagkadto diri. Isa di sa duha ka babae asawa yun diri action art. Okay. Na amo dito mong ang ginaistorya gid ka mga kapulisan. Ara sila sa sulod actually sa bus pay no. Wala pa sila nakapapanaog kay di magulang gid sila diri nakaabot sa lugar mismo. Ang area ang sa bahay naman sang Bacolod sa North Terminal sa Balaca Transit Incorporated. Hindi sila pa makatag sa statement kay pasahero ni siya ang sakay diri kaya ginapatyan natural death ining iyaging kamatay. Ang ginadari nila kung makatag sa statement una ang soko para may balong digtong investigasyon sa soko ay napilatuan posible dira sila makatag man sila nga statement. Kay ti ko mag-suspect sa series bus reaction art wala man niya ginasulat ang ngalan mo mong man hindi nila monitor bala. Hindi na mabalang kung sino gid sakay diri karon nga sa mo sini nga sa lakyan ferry do ka lang siya do ka regular bus bala mo nagisakyan diri niya may mga big bus kada hindi na siya aircon ang salakyan open ganito nga mga bintana kung nung taon mo pa even sa driver kasi may passenger Pero diin siya dapit sa bus sa likod siyang porsyon sa middle o kung sa una? sa likod siya na portion ikatatlo no kay timera di ba diri sa may right may ari na di tagduaan no ang ginapungkuan sa left tagtatluan ang direction art diri siya nakapungko sa may tagtatluan bilang nga bangko dira sa nga damping nagapungko action art no maasa sa delivery kay kung ano di lang ano mo ko dili sa sorry ano ko no di sa damping pungko tagtatluan ka bangko tagtatluan na lang ako siya. Tatluan ko mako siya. Pinakaigad. Kasi lang Breaking news. Ika 6. Action art nga bangko nagapong ko alin sa tubangan tapos sa kilig-kilig sa may window side sa gali. Di siya natin makita diri ang iyang sitwasyon kung sa damping. Okay. Ka nagtataas ang terrace bus no. Wala pa di siya natapos ang investigation ang doon nga mga kapulisan diri sa lugar mismo. Ina sa kanina doon kay hindi naton maaninag ang lugar dito sa sulod kung nakuha na or wala pang bangkay no. Makapta natin diwat ang taga-asar. Doon nakuha na ang bangkay action na rin. Action na rin. Ang bangkay wala pero itong parang decision. Hindi ko pala hindi bawal na dito. Okay. Tapos hindi mawala kami. No problem. Parata mo ito ng bati. Number ng manager dari Joseph Oiko. Wala pa nakuha ang bangkay. Mo pa nang ilagin na wala. Nga makuha. Hindi na pwede. Namatay na ilang. After siniipan na pablasingan, ito nilalibat ang sinakyan Okay. No. So, dugay-dugay abas makuha na ito sa statement ng pamilya. Pag kung may masakit hindi siya balang rin yung kita na siya kamatayo. Pero halin siya ang ruta ang ginsakyan niya from EB Magolona siya nagsakay. Yes.
Kaya ang ruta isang series do Victorias. Victorias actually. Victorias. Alin sa Victorias nga series. Subot ang balon, hindi giman tuman kadako nga bus na, daw minibus siya. Regular bus. Hindi man siya minibus, ang regular ginabaksyon. Regular bus gid nila. Regular bus niya ginasakyan. Muna yellow magdapon ang yan ni tinta. Pero muna adri siya sa may tatlo sa tiyak. Seat na di ba diri sa wala sa to tagduan. So diri sa tagduan dili ika mga linya dila sa nagapungko sa may window side. No, 34 anyo sa gyapon sa liwat no 34 years old ining lalaki. Okay. Wala pa naton kuha. Gina-check pa natin ina diri. Dato nga magkapulis sa pero sa kabugusan ni Italia exact na lugar. Statement karon sa pamilya kag ang taga sofa. Madala sa mag-action diri sa gyapon sa aton pa nga pagpangalaga. Sa gyapon na detalye diri sa nagluntad o kon sabi pagkasapo sa isa ka bangkay sang lalaki diri sa area sa gyapon sa Bacolod North Terminal mga ka-aksyon. Balita gikan sa patrol ang integribot sa Bacolod Action Zone Diaz. Unas sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Breaking news. Why ba makuha ang bangkay ara dira gihapon pero check tani karon ang background kag bala may ara sang history sa sining pasahero nga sa uli na kuan na lang siya na diskubrihan na lang no, nga wala na sang kabuhi samtang nga nagasakay sa isa ka unit sang Balicar Transit Incorporated. Nag-travel siya no? From EB Magalona siya nagsakay pagkadto diri sa terminal sa North sa Balicar Transit. No? Kabay pang subo-subo man is pamilya hubin pa 34 anyos ang iya sining edad. Alas 7:28 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa maka-aksyon ta by the way. Pwede na kamo makapadala sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Pwede man kamo makapadala sa inyo sining mga mensahe kag mga komentaryo reaksyon sa aton pagpangalagad karon nga gabi paagi sa online dira sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Simple lang inyo himuon I-search nyo lang Aksyon Radio Bacolod sa Facebook ara dira ang link nga mabatian ninyo live ang atong nga pagpangalagad kag may available nga chatroom para sa inyo nga mga mensahe. Available man kami live sa YouTube. Pwede kamo dira man magka-monitor o kung may himata kamo dito sa guwasampung sod nagatrabaho, paki-advise sa ila nga pwede sila maka-monitor o makapamati diri sa aton sa tanan nga mga public affairs program nga nagalakip sa pila ka mga matahom nga mga drama. Alas 7:30 na, sige lang ayo alang siya no kay on standby na tanay kayo na si Police Colonel Romeo Valeros. Kay gusto ko na ipaibaluan ng publiko party sa vape la. No, kung damo nagapanigarilyo, subong damo ka man makitaan nga mga e-cigarette nga ginagamit, kabalo ka, ti inisya may arat di sinyo, so mga gamay-gamay lang yung e-cigarette mo, ang akon gani nga manghod nga naggalin man sagwa, pag-abot yan ni nagligad, may ginabit-bit siya, do USB lang ganako, no? Kuan man, e-cigarette man, ti budlay na nga, basiway iban kabalo, nga ginaban na, karon kumadakpan ka na no ang mga sirkumstansya, konsekwensya nga tubangon mo, pwede ka balagilayon nga prisuhon, kay may mga local ordinance man gani sa no smoking, nga do hindi man niya istrikto, kapin pa diri sa Bacolod, yung pulis nga naan kasako man subong kriminalidad subong sa probinsya kag sa syudad kadamo sa nagaluluntad way untat nga drug operation may tao pa yan ang pulis nga magbantay sa mga naga-vape. Pero ang risko sa ikayang lawas kung pamatian ta ang palayag sa presidente mo ng iya sining ginakabalakan no kay kung ang mga nagahitit nagagamit sining vape kung magpinagusto lang sila kag i-allow lang naton bisan di na sila karon magbuga o kag bisan pampubliko nga lugar kay daway pa ma-regulate ang laom laway pablagi na ban kisa makita mo tuod mo sa magkalanan sos na no man lang imo nga may sunog man amoy na ang rason nga ti gusto na to ni baloon nila nung direktiba nga ginpapanaog na sang PNP ano ang matabo sini
No, kung may makita sila karon nga gamit sang vape, ano man automatic ni sila nga pagadakpon. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton sini nga pangalagad ang aton workaholic, no, nga NOCPO Director. We have Police Colonel Romeo Baleros on the line. Colonel, magandang gabi po, si Action Art dito sa Action Radio Bacolod. Magandang gabi po. Apo. Sir, tumawag po kami sa inyo kasi ang mandato, ang pinaka-latest po na order ng Pangulo, lahat ng mga nag-vape, lalo na doon sa mga pampublikong lugar, ibabanda, dapat hindi na po pwede yun, ipagbawal na yon. Sir, ano ho ang inyong natanggap na direktiba at paano po ito i-regulate ng ating kapulisan? Sa ngayon po, wala pa po tayong na-receive na memo from the higher headquarters. Opo. But I watched it from the press conference of our president regarding his instruction to prohibit or to ban totally the importation and usage of vape. Mhm. So initially, I give instruction to all chiefs of police Mhm. to conduct first information drive in the respective area, Mhm. informing the public that the usage of vape in private and in public places is strictly prohibited. Yes, sir. So, in other words, hindi lang po pala ito sa pampublikong lugar. Kahit na sa sariling mong bahay, kung nagbe-vape ka doon, pwede ho i-confiscate yon ng pulis? Yes. Because Okay. it is coming from the mouth of the president Mhm. about the banning of this vape. Mhm. So, ibig sabihin, the total ban, kailangan hindi na dapat ito magamit. Ano po? Yes, because the president want to protect the life of our kababayan. Mhm. This is not for his own benefit, but this is for the benefit of our countrymen. Yes. Ano, Colonel, ang mangyayari doon sa mga online selling ng mga ganitong e-cigarette, lalo na doon? Kasi nakikita ko, kahit dito sa Bacolod, may mga stores na nagbebenta po ng e-cigarette. Actually, may mga sariling stall sila no? Kung sinong gusto pumunta at bumili doon. So ito po ba ay dapat patigilin na rin po ng ating mga kapulisan? Yes. Because it is the order of the president. Nobody is exempted. Mhm. Okay. So, sa ngayon, ang gagawin lang po ng ating mga kapulisan is to inform the people in the respective areas. Yes, we will send a letter to all store owners Mhm. to not to sell this kind of vape or e-cigarette to smokers. Opo. Because according to the president, unlike the ordinary cigarette, Mhm. that the content of nicotine and hazard yung epekto nito sa ating health Mhm. ay indicated doon sa label. Mhm. Hindi katulad itong e-cigarette, walang nakalagay dito kung ano ang mga mga possible Effect. health hazard. Hazard. Opo. Yes, sir. Opo. So, sige, antayin namin yung proper regulation yan at saka yung direktiba mismo na ipapadala po sa office ninyo. Sir, malipat tayo very quickly lang po. Kahapon, yung Talisay City PNP, dahil naman sa pag-follow up nila
kasama yung Cadiz City PNP, nahuli yung suspect sa rape, Colonel, at ngayon nasa custody na ng ating kapulisan? Opo. Nahuli po ito sa area ng Talisay. Mhm. So, this is a good development na napaka-importante ng follow-up investigation sa mga crime incident na nangyayari sa ating probinsya. Mhm. At ito po naman ay hindi pinapabayaan ng ating mga kapulisan, ng ating mga investigators na pag nagkaroon ng isang insidente, hindi nila tinitigilan hanggat hindi nila masosolve. Apa. So, dapat sana all, ang sabi nila, at maliban doon sa ganitong kaso, ang ibang crime pa po all over the province na nangyari, dapat ay masolbar din. Opo, kaya nga po, hindi po naman kaagad natin nasosolve overnight. Mhm. So, nangangalap pa po tayo ng mga information, nangangalap pa po tayo ng mga witnesses Mhm. na makapagtuturo sa mga suspect. Apa. So, at the end of the day, na-identify natin and nahuhuli. Apa. Sige po. Maraming salamat, Colonel Baleros. Unless meron pa po kayong mensahe para sa mga taga-Negros Occidental na nakikinig po sa atin ngayon. Panawagan po sa ating kababayan dito sa Negros Occidental, akin po pinaabot yung programa ng kapulisan, yung ating pong kikidat, yung kabataan kontra droga at terorismo. Apa. So, ito po ay napaka-importante para maging tahimik ang buong kapuluan ng Negros Occidental. At makibahagi po kayo sa kampanya ng ating gobyerno upang labanan ang paglaganap ng illegal na droga at ang problema natin sa insurgency. Mhm. So, kayo po ang nasa frontline, isang simpleng text message lang po para sa ikahuhuli ng mga personalities involved in illegal drugs at mga taong involved dito sa paglaban sa ating kinikilalang peer. Apa. So, maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat at mabuhay po kayo. Good Salamat evening po. Ang tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office, Police Colonel Romeo Baleros. So matabo sini, abi ko gani aksyonan kung sa pampublikong lugar lang. Subong, hindi ka na pwede bisan sa private nga balay mo kay ang total ban, ang pagangop ni Colonel Baleros, hindi ka na gid pwede magamit sini, hoy nonoy mga inday, kapin pagid sa mga millennials, grabe sini magamit subong, kuidaho gida. Actually, do tayan mo ko gani maganyat, sini mo kido ka nami blalantawon. Kuno abi do ka millennial man simo kido ka alain naman abi kay tinaga vape ka mo. Kapin pagid may mga handy type, balain ng gagmay lang masulod mo lang sa bulsa mo, ma-charge mo. Kag do makasabay kay kun ano ang ginahimo subong sa mga pamatanon. Pero bangod sining mando sa presidente, sa balay mo man, pampubliko man nga lugar, totally ban. Kag subong ara pa sa level nga pag tag sing information o information campaign ng kapulisan, pero by the time nga mabato na nila ang opisyal nga komunikasyon o kon direktiba, pwede na nila konpiskaron ining inyo ginapanag-iyahan nga mga e-cigarette. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you
Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:54 na, may gabi dira kay Kagawad Jofred Sapanta. No dira sa may Barangay Robles, Banwasan ng Castillana. Siling yan doon nag-vape man ang migot na nagligad. Dugay na to, sir. Si Axon Alvin, siguro may ginbakal man siya gani. Galing kung hindi siya kasaw sa flavor, gakadunlan siya. Niya mauntat na lang kung mag-amon niya. Ay, perte. Ari Pagidos, nga good evening, sir. Agi lang ng layi. Sang e-cigarette na mabulanan, wala na. Amo na iya kalawlaw sang layi tadi sa Pilipinas. Si Apong Alagos ni Sara. Sang Hacienda Mercedes, Maaw. May punto ka, 0658. Damo, mga kasuguan, mga layita nga, hindi ka ni mapatuman no? Tapos approve. Mayo gina nga at least isa tubtub do ka bulan nga local ordinances tabla na ang family Ribalde, Hako Salim, Hinardino ginagali sa DSB o 6704 ano sila ga monitor. Salamat gida sa imo sining minsay. Sa kadugayon nakita na naman sa YouTube sa kuno galantaw. Gamonitor kami di sa Tanay Rizal. Sana always na kamo mag-live sa YouTube. Why problema? Nonoy niya. Ay, gali. Salamat, Ginoy. Ara ka na, Danoy. Thank you, Gid, for listening. Ken Alonso, guys, sa Tokyo, Japan. Alin Transporto. Silingya, good evening. Gamonitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Always monitor man Tatay Muroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar. Monitor man mga angels ko, AG, Joy, or Joy, Linlin. Always monitor man Brad Alex Bodoy, si Pritutit. Bobby Bindol, monitor man Family Transporto. Thank you sa inyo. Anthony Sabakan, good evening. More power. Sige. Tesi Deracos nga e-cigarette is not good for your health. Jose Mongcal Torilla, good evening man. Nonalin Sandag Valies. Dito alin sa Vendor Plaza kanami to gali. Nagpahilot ko kay nagsailot to.
siya tapos kupilot bakal na lang kudayon sudan. Kung magplastar to mga vendors, maanad lang manubakal. Manugilot ginapas sa mga customer. May live ban pa sadya to balakon ako vendors maplastar kuya. Matukod man ta guro to kwanay no. Kag dalon to si Pari Rudy. Manugilot. Joseph Pacifico. Good evening, Action Art. Monitor kami di Subong sa San Enrique, Barangay Kagawad, Gino Colde. Russell Jomar, salamat. Alin kay Inting Biboso, Ting, may gabi na monitor sila kuno sa Silin Homes. Edwin Tisa. May gabi Action Radio watching from Manila. Greetings to our father and mother, Mr. Edwin and Mrs. Felisa. God bless. Salamat gid kay Edwin Tristisa. Remy Villamarzo, kamonitor sa Iroreco. Elizabeth Malaca Gamala, salamat. Mayo gid nga pagmonitor sa Malaca family. Paring Jeremy Basti Girhin, Madam Kumari ko Ani Calderon, kumusta ka na mare? Aldrin Limaco sa Nina Shopping, kamonitor Imbong Jocampo. Sa Maaw, Erwin Tristisa, rina sa Mindan Kapisilay gali. Salamat gid sa inyo. Araman si Chi Mosones Cabrillos. Gapalo kami sa Action Radio sa Himaya Hinigaran ang family Mosones. Nelda C. Guanze, good evening. Remy Marfil Tacanloy Jr., Kat Ver, Roland Batiliano. Ari lang ko dia, monitor sa Makati. Thank you gid sa pag-monitor. Dugangan ng iban karon nga mga balita tao ko nang inyong mga mensaheng ginpadala karon nagabi diri kita anay sa mga nagapanguna nga balita sa Kapitolyo Provincial. Now aring senador nga naumugin ang Mayor Cotter kang nagduso sa ginatawag nga tarification o rice tarification law. Now, tiara na sa iyaman kuan mo pagplastar nga ang purpose ko no mabuligan ang pigado nga may bugas nga available nga baklon nga barato sa merkado. Ang laing epekto ugaling sang rice tarification law kay mismo ang nagapatubas sang humay locally amoy ang ginapatay sining kasuguan. Bangod, nagdamo to ng imported rice, barato naman ang produksyon sa mga local farmers ta. Amo nang rason kung nga ang mga local farmers tiwain kami magasto kada ko dason baklon subong tagpulo na lang kuno ka pesos kada kilo. Yawer ano na lang nang guasang mga farmers taman. Di sa Biyernes mag-umpisang pagmamakal sa probinsya sang humay. Now, ano pagin ang mga update nagpasiguro kuno si Senador Cynthia Villar. Di kabalo ka naman sa mga Villar, mga negosyante na iya no? Developer, damo sang negosyo, pero tinanogid ang pagpasiguro nga ginhimo. Yan anong kayuhan nga dalaya nga ginbalita diri sa probinsya. Capital Reports. Sa mga detalye na sang balita, iyari sa Action Marlon Hinobia from Provincial Capital News. Action Marlon, may gabi. Action Art si Senate Committee on Food and Agriculture, o Agriculture and Food Chair Senador Cynthia Villar, among pinakamataas nga opisyal sa nga gobyerno nga nangin dinapit nga bisita sa pabukas formal kay na sa unang adlaw sa ika-14 nga Negros Island Farmers Organic Festival sa tubang sang Kapitolyo Provincial. Di mag-organic agrikultura gyapon nagsentro sa bugas kag sa mga programa para sa mga mangunguma. Sa pabulong-pulong ni Villar kay naging presentar ni Action Art ang mga nakalinyada nga plano, programa or tikang sa nga gobyerno provincial para ibulig sa mga nguma partikular rice farmers agud sa ulihi hindi antos sa epekto sang rice tarification law pagnubo sa presyo sang humay. Una niya ginanunsyo ang 947. Ano na siya? 947 nga kadabuon sa mga munisipalidad sa Bugos nga pungsod. Abi ko tip na siya hay alay.
947. 947. 947 ka mga munisipalidad sa lingon banwa. Why diri malakip ang syudad? Mga banwa ini nga ginakabig rice producing municipalities o kon rice producing towns. Kaysa gin pasar ang rice tarification law sang bulan lamang sang Marso. May ara action art sang gin pain nga pundo ang gobyerno nasyonal 10 bilyones ka pesos bulang-bulag sa mga mangunguma sa idalom sa ring bag-o nga rice law. Sa 10 billion peso ang katunga sila 5 billion ka pesos. Gastuhon na para nga number 1 ipamakal sang farm equipment kag farm machinery para ihatag sa mga nguma sining na-identify nga 947 ka mga rice producing towns. Okay. Lakip na ang Negros Occidental. Dole out na siya. Oh. Baliway balayran obligasyon ng farmers nga mga beneficiaryo sina. Nega. Magsining kita farm machinery, farm equipment, ararang trakturay, gamiton nila action art sa pagtalauma, pagbungkal sa ila sa na talumang duta. Basi traktura, guruya sa tubo na iya? Pwede man traktura, rice planters, harvester, irrigation pumps, tracer, seeder, no? Tiaw sang kapalad, nanto karon ang humayan mo, tagaan ka mo, halimbawa sa kanlo ni traktura, tugag may ito yung mga humayan, ginaman, hindi magkita itong mga kalapad mo. Gina-identify man ang kwalipikado, action art, nga mga nguma. May... Ini nga traktura, pwede ni siya mga dalom, nga mga talamnan, di guro, no? Mga labaw lang guro. Amo to bala kagabigin mo no kung nga may criteria man, way kito kapasar ang kwan, ang Talisay City. Talisay City. Oo, sa kalaparon sang area sang ginatamnan sang Humay Action Art. Okay. Eligible Rice Farmers Association nga dapat nakarehistro sa rice cooperatives. Amo na sila mga beneficiaryo. Action Art, no? Una na siya. Ganyan anunsyo kay nani Villar. Ang pinakatinutuyo, sila parang makakumpit kita. Compete siya? Sa ibang rice producing nation. Ay, so... Partikular ang pungsod Vietnam. Nga gamicanize na to sila. Halos katunga action art to sang rice farming nila is mechanization na. Dutay na lang ginagasto nila to sa mga tao nga ginabayran para magpananom, mag-ani, bangod, ginagamitan na sa mga high-tech nga equipment. Okay. No? So, kung basihan natin, galagas kita sa pungsod Vietnam, no? Kay gamit ka nice na magkita action art diri galing kay gamay pa lang ang porsyento. Ehemplo, Bago City, nakakadto ko na sa Bago City. Damo na action art sa mga rice cooperatives, rice farmers. Kagagamit sang equipment nga harvester. Gatanom. Taaw kita ko na. Gatanom. Gatanom sang humay. Kag harvester ngin muno mo. Manog ani harvester dalan na tracer. Dala tracer, correct. Siguro may magbulad guro action art damo na buluraran. Hindi ako may dryer kamo ya, dryer. May dryer. Ang dryer din laki pa sa action art sa sa equipment nga ginamunong ay panagtag. Dahil naman ya ang dryer nga sa simento mo lang ibulad blaya. Pero may ara ya makina yang dryer nga dra sa malabay gid nga gainit siya nga daw dra sa mauga ang imong palay o humay. Yes. Amo nang ginamuno mga moisture ya bla antes sa mag-process nga imuon bugas. Oh, lakip na sa farm equipment kay panagtag. Ikaduha, atong kahapon bla nga nahatag na una dari sa provincial government. Ang inbreed seeds, di kalidad nga binhi. Para sa mga mangunguma. Atong 20 kilo kada isa ka bag o kun isa ka sako. Ika-tatlo,
ang paghatag pagid Action Arts ang composting facility bla. Composting facility para maghimo sang organic nga abono. Dara isa sa paano koy meron na da. Kita ko da composter. Composter. Oo. Ang iman gani nang ginahimo nila nga mag-decompose, may shredder sila. Iban gani mga kuan, mga panit sang tubo. Ha? Tubo. Anong inang tubo gid mismo? Hindi way labot sila, ang ginahimo, pwede man na. Ini mga sa merkado ginakuha nila bla. Panit sa mais? Hindi panit sa mga mga melon, mga prutas. Correct. Ginagamit man na nila. Kita ko da sa area sa Panukoy. Oo. May shredder da. Shredder. Isa pa gid. Plastic recycling facility. Ano na yung plastic? Anong tuyo siya na iya? Sudlan bugas? I-recycle man ang mga plastic. Dala na siya sa program. Sa program? Siling ni paring Jimlin de Leome, siling nga mo na uso subong sa Dumangas, pre. Wala na pang nabiyan ng tao, bakal na lang harvester. Na, ituod ang man magsiling kawin ni si farmer, hindi lang na kayong farmer ang buwion mo. Ang nagapangani karon to ya. Ang nag-arado to karon yang pila ka karabawon sa diga nila ti way. Way kayo brani. Na ti mag mechanization kaya dari sa Negros Occidental, medyo uli pa magawa mga karabaos ni. Nga makapaway sila? Yes. Natungkulbaan sila? Nga. Kung way sila obra, karon nalangan nga sige ka lang yung palalab sa tigyan niya, ibiligyat lang ni. Alang ang tani mo service dulong nga bata ta sa eskwelahan. Kulbaan ka kung ikaw karabaw sini. Kung ikaw karabaw, mambal ka. Sus, hindi lang papasudla, dali-dali di. Kapin pagkid kung ikaw ang karabaw, medyo may edad-edad ka na. Way man inog bakal ang tagiya. Di siyempre gamit niya mo. Dason nag-maintenance pa bing karabaw? Ay! Buhay na yung maintenance Ang karabaw yung pagkiangay yan, laban na giniya sa tayo yun, kiang. Ay na. Uway na yan siling nga may arthritis ang karabaw, way Waya herbals karabaw, no? Way ano? Herbal? Ang ginausap, mo na. Herbal na. Kita mo ka, gakaon lang karabaw hagunoy, way na ya. Hindi niya makabulong siya mo. Kung sa pila siya sa sagwa lang sa panit, pwede nang hagunoy. Pero ang iba, nang ginakaon nila Action Marlon, amo na, bala na sa karabaw, kung ano makapayo siya mo. Yes. Way ka agi karabaw? Sa marang target, ang mechanization nga ginatawa Action Art, dugay na rin ang ginaplano dari sa ato, hindi lang dari sa Negros, kundi sa pungsod sa Pilipinas para at least makalaot kita sa ibang nga mga pungsod sa nasalin na Vietnam kag pungsod Thailand. Naman yung damo produkto nga humay o kon bugas. Plastic recycling facility sa nasalin na kay ginmono ni Villar kay nasa pabulong-pulong niya. Nga may mga pagtuon nga by tuig 2050, mas damo na ang plastic sa baybay sa isda. Muna pagtuon. Kag isa pag ganing alaway ginatender nila ang balita Action Marlon nga sa sinaman nga mga tinuig damo ng mga isla sa bilog nga pungsod nga mas mataas o kung madula na sila iya. Bangon nga ang nagamat taas ang sea level sa duta. Mapanas labis mapa? Malapawan sila tubig mo. Oo. Mabunbuhinan ng ato sa isla di. Mga tiyan mo na Amo na siya. So, damo Action Art Game Plaster po mga importante lamang ginagin mention ni Senador Villar. Senador Villar. Kay part ini siya puno sana siling tarasang RCEF. No? Atong kahapon bla. Ginalibugan sa ulo ko nga ang nadumduman niya nga import na sa bugas nga buksan sa tanan abi nga mga sa tanan abi nga kung sino nga negosyante. Pamangkot gani sino mga dalagko nga negosyante daw ang nag-import pasulod di subong sa aton. Way takabalo mo. Hindi yan nga isama ng pamilya ni Senador Villar. Kinagin hambal yaman nga kulang gid man kunong bugas na ton diri. Ang rice sufficiency sa Pilipinas mga 93% lang. Ang problema Action Marlon amo ni ginaproba na yung kasuguan
nga why ta naging buligan ang farmers, tatalidra sila ni nag-focus. Kung inuuna ni Guro mga treasure ka makuan kag buligan ang farmers, kag kung magkulang ang gobyerno, pa inanpundo, mo yung ma-import. O ari buligan ta farmers, tabuyon ta ni kay dapat may unod ning ila nga kaldero. Na subong ginuna pasar ang rice tarification law. mo gani. Antes ng balay sang tekang para buligan ang posible mapektuhan ng mga mangunguma. Ikaw kay sindi ka man kay kadalapan mo sa sinda mo sa Isabela to. Sa to bala pero di nang nagaunahaw sa mga kampo makita mo ang karo kagarusa o kon karabaw. Iniyan no nagbaliskan naunay ang karo nga nagdala sang tarification law sa rice tarification law kumpara sa bulig nga dapat amo na tani ang iunahon nila. Ay, do kaakig ko. So, guay daw matras abi ang karabaw. Duso sa karabaw karusa Hindi pala tayo natawag action, Marlon. Why kita nag-question namin yung programa ni Senator Cynthia Villar. Galing dapat ginuna nila ni Anay kung paano ginatagan programa nga sa doon pa nagasinggitan ng mga farmers. Hatagi kami di irigasyon. Galing kayong irigasyon na kadaan sumong matamat na dula ang mga tubig na ginapagi sa irigasyon. Nag-text si Senador Villar? Si Mayor text ba? Mati siya. Ano ko no? Saling niya, sure. S-U-R-E. Sure. Oh, kay niya nag-ayo ko interview tani ibla sabong nag-reply. Interview? Interview kay na sabong nag-reply. Ano oras na nag-text siya? Mga 3 p.m. garo 4. Bauti ko, good. Abtik magsabat ba? Sige, balik. Ano ko no? So, ang pandam kay Nani Villar. Sino ginpandaman niya? Ang mga agency or grupo attached sa departamento or ahensya nga dapat magpasiguro nga ma-implement gidni. Ma-implement gidni. Ginmention niya under ini sa Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute, PhilRice. Sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ginatawag nga PhilMec. Amo itong paghatag sa mga equipments. Ang composting facility, plastic recycling facility, kaya naman sa Department of Environment and Natural Resources. Hambal ni Villar sa mga mangunguma, bantayin nyo. Once gani ang may mando na implement, diba nagtag sa inyo, kag way ka pa mag-abot sa inyo, way grabe ka, lawig sang hulat nyo, pabalaan nyo ko, kay pasabton pa. Ining mga naga-implementar. Istorya ng reaction, Marlon. Istorya, ano, kan? Oo. Anong pambuligan mo? Amo na ningguaya nga nauli ang kumpay. Abot para sa kabayo nga igo ka mag-abot ang kumpay mo nagalalain na. Kaagi na kumbulsyon ang kabayo. Ano mo pang tao ni nga ginawa? Ang iban gani, way na plano magtanom. Way labot nga lamgod ng ilang talamnan. Diba guling siya kadumdum? Ang tabang-tulong kay na ni Senador Villar. Ano kalawig? Ha? Ano kalawig na? Mga sige pati ada. sa Blagrok Minuto. Abisar sa nagatagiti kay nga init. Dara sa Kapitulo Provincial Pamulong-pulong ni Villar. Abangan niyo po yun. Lahat ng bayan nakalista, dapat tumanggap kayo ng 5 million worth of equipment every year. Pag hindi kayo tumanggap, i-report niyo po sa amin sa Senado. Kami po ang oversight para ipagagalitan namin yung PhilMec ba't hindi nabigyan yung bayan na yon ng equipment. At ang susunod na ipamimigay, I think na ipamigay na would be inbred seed. Dapat bawat ektaryang tataniman ng rice, you have to receive 20 kilos of inbred seed per hectare. Mag-report kayo pag hindi kayo binigyan. Kasi itong inbred seed na to will increase your harvest by 50% from 4 metric tons per hectare to 6 metric tons per hectare. Ang idea natin is to bring down the cost of rice para maging competitive tayo sa Vietnam. Hindi ka manawig naman gani, 1 minute. Amo na gani, dalaan mo to sa treasure,
Ano tong bal mo kina? Bulldozer? Hindi gali. Na? Traktura. Shredder. Ano pagid? Kaya ano pa, Bip, ang ganas ng tao maggamit, sina kung hapyot ng sulok-sulok, kaya ano maabot pa ina iya? Dapat ani subong si Senador Cynthia Villar, duro man kwarta ni, dapat ani, siya dahil lang mga farmers, mabakal kuya, alin sa ako niya kwarta. Hindi siya kasunod sa abilidad ni Senador Manny Pacquiao, ang ginahalan lang kikayan nga. Mano na Senador Manny Pacquiao, kay boxing malambalan, pero lang tawad niyo, magkanto di. Waya duro question man nagtag na siya tag sa kalibo niya ra bakal ng bugas. Na masarangan ni Manny action art magatipon sa mga mangunguma sa Negros Masarangan niya na magtipon ka istorya. Ni sino? Ay Manny. Huwa. Kagway mo siya ganing pangita yung farmers ka kunano ka basta sing magadto sa lugar pangatag siya. Si Manny gani guro kabalo na magarado mo. Kabalo sa umani nagdako. Kabalo magarado si Senador Villar raw. Why ni guro katilaw siyempre. Pero nga aton bala ang logic amo ni. Nga subong panila manumduman kag obligahon ang mga government agencies nga ang tao to sa umasubong ang apurahon niya tani anay niya dali lang. Yung mga kabaliga nagabakal sa produkto sa mga mangumatas tasan yung mga presyo hindi man paglabuta sa pulok pesos. Amo na yan tani. Dason sila nga mga ngumabi NFA abi, atagin nyo na ako, sumagin pangumpra ng bugas. Atagin nyo man ang mga farmers na. Kundi mayo. Rice Tarification Law Action Art, way sa nakitaan nga rason si Villar nga i-review ni. Ang importasyon hambalya subong nga harvest season, ang gobyerno nag-umpisa na sa pagpatuman sang istrikto nga pagsulundan sa pag-import. Harvest season, ang pag-import dapat na limitahan sang gobyerno. Pagi sa istrikto nga pag-issue sang ginatawag sanitary, ikaduwa, phytosanitary permits. Amo ni sang major requirements antes ang trader pahanugutan nga maka-import sang bugas. Pati si Villar nga kung istriktohon action art ni Iban mang duwa-duwa na sa pag-import kag malimitahan na ni mapilitan na Iban ko no nga mabakal sang humay or bugas sa local farmers. Okay. Wala kahulugan nga ginsuspender kami gapati kuno nga ginsuspender na ang pag-import sang bugas sila nga ni Villar hindi. Why masuspend kundi ginlimitahan lang. Kay luyag sang gobyerno nga imbes mag-import baklon ang mga ginaprodukto nga lokal sa mga nguma. Alain pag isa ng worry ko mo ni. Bisa uli action Marlon, sige kita import kay sila ni Senador Villar. Nami ni siya ang rice tarification law. Sige import kita, medyo limitahan lang, pero ang mga dalag ko, ang mga negosyante, sige pasulod ya. Dalag ko sa ila mga bodega, taguon lang ni karon ng humay, ang bugas ng import. Kay tiway na kita produkto sa Pilipinas de. Dason maabot ang tiyempo, nagailapit ang eleksyon sa 2022. Ang Vietnam karon mambal dali lang di kami ka-import si Joda kay damo disaster subong kinanglanon mo din namon ang mga produkto namon nagjutay para malang nasyon namon ang Thailand. Tanong gwa ta diri ya kay way ta di produkto. Di ba? May action art way pa naman na aprobahan lang rice tarification law. May datos ang Bureau of Customs na test pa naman maaprobahan sa bulan sa Marso. May nakasulod nga imported nga bugas sa ibang nga nason 1.9 million metric tons. May din nakasulod na. Isiling ni Senador Villar ba ino lang da? May mga ahensya ba nang in charge da? The question sino bing maisog yung negosyante nga mga nakapasulod kung way ka koneksyon sa Bureau of Custom. Kasi sa iba na insya sa gobyerno. Nag-text naman liwat si Senador Villar. Ari naman sa liwat to. Ari si Senador Villar angot sa rice tarification law. Ano ba mali sa rice tarification? We have to liberalize because we signed an agreement with the World Trade Organization
giving us 22 years to make a rice farmer competitive. We signed that agreement in 1995. Ngayon 2017, nag-expire after 22 years. So we have to liberalize. So yung tarification is mag-liberalize, i-tarify ang rice. Di ba protection ng rice farmer, yun yung rice tarification. Hindi naman tinatarif yung local rice, yung imported rice. And lahat ng proceeds sa tarification, ibibigay sa mga rice farmer para sila maging competitive. Hindi sila kasi competitive dahil ang labor cost nila ang mahal dahil hindi sila mechanized. So 5 billion of the 10 billion will be used to give them machinery every year at the rate of 5 million per rice producing town, which is about 947. Nag-identify na sila ng rice producing town. Ang rice producing town are those towns which are planted to rice at the rate of 100 hectares. Si Senadora Villar, pagkaligad ka na nagto naman sa nagkanto sa may Philippine Shrimp Congress. Halin sa istorya bugas, humay nagkanto naman sa istorya, Pasayan. Di may na, kumpleto. May bugas ka na, may sudan ka pa. Yes. Pero kung kantoon mong farmer subong, may ugas silang ginbakal, pulo piso sa merkado, ang kanon nila, bahay pa. Kaya nabilin naman lang ito sa mga nagligad pa nila. Ina ko may nabilin pa. Hindi gani inang mga nabilin sa patubas lang pilang nahot na lang eh. Ay na ano. Ayaw lang kay why mag-timing sa water summit, no? Kompleto, tani ba? Ang water summit dito sa 22 man? 21. Kwanto pre-water summit to nagligad? O gani. Mayara gadya natalan ng kadako gadyang water summit. Hindi sa 21 sa November? Posible amo nang pizza na schedule. Kaya mention to nagligad na interview ko si Sir Frank sa gather sila mga inputs yes. tutang. Ato nagligad pre-summit lang to. Pre-summit sa may bahin sang Negros Residences. Balita Kapitolyo, Action na Marlon Sinabaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Capital Reports. Ako ay beg to disagree, pero pasensya, kay Senador Villar. Ako ay ko nagapati. Okay man ang ara, may planong gobyerno, may programa ko, no? Pero ang realidad bala, please, kadtuin nyo bala kag istorya mangunguma. Hindi ka kamo lang yato yan ang sining ang gobyerno sa nasyonal, gawno istorya sila to niya mo ni farmers, niya mo ni mabulig ta. Way gani kamo nagkadto sa umato ka mag-istorya, be farmers, dali kamo de, may istorya ko sa inyo. O, ano gid ang kinahanglan nyo, anong problema nyo da? Taniya mo na iya. Ang mga gagmay nga mga farm beneficiaries, lantawon nila kung ano ang sitwasyon sa palangabuyan na subong ang iban na kalabanan, ginpaarinduhan na, ginbawi na sang mga tag-iya mismo sang nagpalan reform, nagpa-VOS ang duta, ginbawi ang pagtaliuma. Kaya hindi ba sila makasarang kay bisang kapital no bakal binhi? Why? Tisupong piya nakadumdum, okay man na siya, at least bisan ulihi may ara. Pero dapat ginuna ni siya anay. Nga inabalang kondisyon sa aton mga farmers, gamat-amat na hindi nga. Do kasi kwawi, balayaw, nga subong sa kinahanglan sa mga farmers ka makabawi man bisan jutay lang nga bulig sa ila sining nga mga produktong ginabaligya nga pigaw gid ang presyo. Dirata ni unahon ta daw bisan band-aid solusyon lang da. Paano to silang buligan? Si pari Simeon Lingkurong Kilyo ka problema. Ya 25k ang kapital ko, wala gid kabawi. Te, anon mo na karon? Din mo na bawion? Oh, plus nga diri sa aton may kun tanan diri fully irrigated gid. Okay niya sa mga irrigated areas, at least isa sila ka schedule nga gamitan sa mga facilities. Ti pareho ni sa mga banwa, halimbawa Kawayan. Ang lapad nga mga talamnan sa Kawayan, dira along highway, gausoy bla pa si Palay City, may ara man da, pero may mga porsyon sa mga upland barangays, para sa amon sa Mulubulo to, ato ka pa malibot sa kanduni. Lantawa bala na nga sistema, ti dalon naman tong facility, si travel mo pila ka oras pa, o
kag scheduling tong chimpo, siling ko do ka useless mangyapon. Ang guwa na sa uli, basi kon dira pa lang facilities sa proper sang kawayan, kay 25 barangays, basi hindi iya matalalapod kung magdululungan karon maghingagaw da. Nga magtanom sila kung nga dapat salig o kung ang schedule nila halos sa patubod kag pagdamos ang tubig, madululungan sila karon preparar sa ilang humayan. Ang mga facilities ni paano mo sa iluhon kag schedule man. Tiyan mo na gani siling ko dapat ani may proper anay nga proseso kag inablang may istorya kagid mismo sa direkta mapiktuan sang kasuguan. Okay man na, why kita ga question basi mga maalam giman niya sila mo. That is why nagpungkot sila kay mga maalam sila magdumala sa aton gobyerno pero tilang tawabla ang epekto subong hindi ta na mabatyagan kay why kita kakadto sa mga uma kadto bla kamo sa mga uma. Ngayon may farmers nga nagatanom sa umay. Now, isa pagid nga problema why ko kabati sa iya nga niya mga nagapangani, ini mga nagatinir sa mga kaumahan niya nga ang ginasaligan nila magtion sang trabaho sa uma, nga magtanom dira, magpamasbas, magpanghampil, at least sige-sige ang trabaho. Tikon may mga mabikanize ito, ano naman yung palangabuyan sininila iya? Hindi ayan nga mag-divert naman sa pagpanguling, pangpulod naman sa magkahoy ito sa kubukiran. Sin ko daw, dapat ibutang sa insakto nga perspektibo. Inabala makita, maging nga ang program, effective kag para sa benepisyo ng tanan. Hindi nga inang ikaw lang yan mahimo-himo to sa plano sa drawing board as if kaninsindihan mo, gid nga do amo gina, pero lantawaan ay kung paano ito mabuligan. In the long run, basi pa man lang maumpawan ng farmers sa sining nga programa. Tikon intrahan pag karon sang kurakot, sang korupsyon, basi siling ko madugang pagid ang balda, imbis nga makatibawas ang mga mangunguma. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life extend.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Sa 8:42 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Brian Morden ng inyong regular anchorman. Ako naman Aksyon Art tay hupon. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Antes ang report ni Aksyon Dale Salazar Ariosos, hindi amak nga buyayaw ya kay Senador Villar, tigaling hindi ko yung magbasa sining daw kuha na gina. Nya nga akay wala sang pungsod nga nagatinad ko naga-import kay ang pagbakal sang imported pagwa sang kwarta pagadto sa iba na pungsod sobra gid ka si Villar. Swerte niya lang kay mga manggaran lang ang hinigugma sang Dios. Na kita mo da? Ini mga mangunguma ning hala ka text chaton di. Oh, family Albacino Grande, Ginguna and Modieva family. Ari pa. Oh, nagdulubling text siya pero tigkakig ya. Tiyan mo nagaling kay Tibuligan tang iba na pungsod kaya ang produksyon nila to gusto lubra iya kundi dahil on the Pilipinas while ang farmers ta gutom. Sa abono pa lang sila niya di nakabawi ang presyo nga na pulo ka pesos, correct na. Oh, ang ako na may I am very proud nga abay ko yati mangunguma mo. Si Villar gid ang buhi sa imported rice into yapa ang taga-uma. At ano mo lang na, bala kamo kay pigado kamo ya. Nan. Good evening. Monitor lang ko di sa program mo Lihog lang tamyaw sa family Prospero sa Purok na Ilan, Barangay Kabiaan, from Lenis ang Lagasan. Oy mga abon niya, Wanda family gali kag sumungman Pungyan family na mga second cousin naton may gabi da sa inyo. Ang iba ng mga mensahe nga ginpadala ni karon dugay damo pa dis chat room mo. Pakarunan tay na pero diri kita na sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, may gabi. Yes, Action Art. Ang Task Force Doc 2019 diri sa mga syudad sa Bacolod ang nagapangabay sa mga kabarangayan nga mag-sumeter sang ilang recommendation nga mag-survey lugar nga pwede palukpan sang publiko sumabot nga bulan sang Disyembre. Action Art o kung ini bilang ginatawag nga community
fireworks display designated area o kung CFDDA action art. No? So kay na sa press conference, ginpahayag dito kay na ni November Ray Benafe. Siya yung nagaserve nga technical assistant ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, no? Nga sa mabot nga Biyernes nga adlaw, November 22, magasapol ang tanan nga mga kapitan sa Bacolod upod ang mga kagawad nga assign sa Peace and Order Committee para hambalan ning designated nga lugar nga kung ano lang recommendation nga pwede palukpan sang publiko di makita si FDDA. Usually amo sila mga open spaces like mga basketball court, mga lugar rehabe nga nang ligwa action art no kag layo bala sa mga pamalay action art. So kay naging silingman sa press conference Executive Assistant Pineda ang pamusang task force. Ang recommendation sa kada barangay hindi pa ni siya final once nga nag-recommend sa barangay nga diriabi sila basketball court ang magasarbing CFDDA kay subject pa ini sa gihapon sa approval sa Bacolod City Police Office kay Bureau of Fire Protection kun bala safe palukpan ang recommendation no sa barangay action art. So sunod rin kay Sir Pineda no nga in kaso nga ang barangay wala siya nag-submit abi sang iya dira nga recommendation but silingon hindi pwede na palukpan ang or wala sang may makapalupok nga ila dira pumuluyom sa ila nga barangay action art kasi siya tining kapulisan naton ang pulo diri ka mga police station sa Bacolod pwede sila authorize sila nga magpangdakop kutob sa mga persona nga nagpalupok nga hindi sa otorisado nga lugar o kon CFDDA. Pamatay naton si Executive Assistant Ernesto Pineda. Bali ang nag-submit is 73 ka areas kabilugan sa Bacolod. Oo, pero pila lang ka barangay ni? 31? Hindi sila gusto nga may fireworks display sa ila barangay o kung wala sila area para sina. Ti araton nga pulis. Ang wala yati may libot nga backup sa pangsitada sa mga hindi dapat nila nga palpuan. Ina-reiterate ko na kami ang balmi Lieutenant Colonel Panggi nga ang pagpalupok kinanglan sa designated area lang gid. Ang madakpan nga wala nga gapalupok nga wala sa designated area i-detain dakpon. Sunod na batian si EA Pineda ang dimension niya dito nga 73 ka mga lugar. Last year na siya action art no, ining 73 sa mga CDDA last year pa nga record. Nga record susubong gali amo na yung hatagan nila dapat set sila deadline nga hasta lang sa amo na mag-submit for approval ang barangay. Like action art kay 31 ng last year ka mga barangay ang nag-submit sang designated nga mga firecracker zone. Tibot silingon 31 na ka barangay ang may nagpinalupok abi last year no kaya isa ka barangay pwede more than 1, more than 2 or more than 3 sa mga firecracker zone depende kung ano dira ang madesideran sang barangay council no kay kun dakoy mo barangay pwede kaya ka recommend more than 5 action art para at least ang dira nga publiko kung diin ang pinakalapit nga lugar dira sila makapalupok no sang mga legal nga mga palupok sa mabot nga Desyembre. Galing pag December 25 or 24 kag 31 sang gabi paano tanig i-monitor ang tanan man sa mga barangay abi man? Kaya mali Sir Pineda action art ining police station ining mga kapulisan malibot sila no kay ilan na niya obligasyon ilan na niya trabaho action art pero kung may magreklamo gani against sa imo kung makuhaan ka dira sang litrato or video kag may sang complainant dina action art pwede gid aktuhan sang kapulisan. So sa ni Sir Pineda yan nga ginatugyan sa mga pulis no ang ini nga trabaho regarding sa enforcement no. Dapat dito gid lamang sa allowed nga lugar pwede makapalupok ining mga residente. Okay. Sa isang balita gikan sa Bacolod City Hall, update kita sa issue sa social development Center Action Art. Kay recently, una natin nga na-interview ang head nila nga si Ma'am Roslyn Robrico Action Art no. Iya dito gin-reveal na may 8 ka mga house parent ang gin-replacean or gin-pang-islan bangod allegedly nagapang tolerar no sang ning mga children in conflict with the law kag children at risk
ng mga kabataan nga dira sa Social Development Center Action Art. Pero sa ginpadalman naton ang ining issue ginbulgar diri ni Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. iya gini cluster head ang SDC Action Art. Gasuno siya ang maghambal ka pag-tolerate kadamoy na sa aspeto Action Art. Ang ginmention diri ni Sir Montoyo sa interview naton hambal niya lakip diri sa mga toleration nga allegedly gina-commit sa mga house parent nga ginapasulod ang illegal nga droga dira sa may Social Development Center Action Art. May mga claimants no kay Montoyo nga may mga in-house prostitution nga nagakatabo dira sa may Social Development Center. Mayara sa nagapalapaw bala sa mga pagkaon kung may mga events dira. Kag kung mayroon man may allegedly may mga house parents nga nagapahulam sang cellphone nga bawal dira sa SDC nga ginaparentahan sining mga kabataan Action Art. Kag sa lokasyon Montoyo may mga allegations man nga ginabuligan pagwa ining mga kabataan kay so far sa pinaka-latest nga record 35 tanan ka CICL Children in Conflict with the Law kag CAR or Children at Risk ang yara karon sa may Social Development Center. So kay Sir Montoyo magluwas sa 8 nga ganpang islan nga gin-replacean na effective sa mga bulan sa November. May 4 pa ka mga regular nga empleyado nga sa gihapon sa SDC ang ila gina-check ang records gina-imbestigahan kag ginapadalman Action Art. Pamati naton sa Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. ang Cluster Head sa Social Development Center. Sa kanyang ginirecommend ko 14 gid ang may atas pa nga regular nga magwa yan ang kay 8 may atas pa gintang replace na yung 8 pero kay kung nag-request sila for review nangayo sila ma-reinstate at pag-deploy sila siling ko kato ka mo sa inyong department head kag mag-explicar may ara nga nakahulam cellphone sa kargila reklamo nga nagapasas ang droga sa sagwa sulod sa Barcelona kung na-advance na nagapapalagyo sa priso for cellphone for rent, shampoo na, may in-house proste, may hapon pagkaon sa gwa, rasyon sa kabatalis pagkaon, mga baboy, mga namin pagkaon, ginapito sa plastic pagwa, ang bilin, mga ugaran sa sardinas. That's why nangayon kita sa budget 2 million para pakudala na lang isisip pataas. Pangad sa mga puso guards na, may 10 million na sa 2020 nga ipakonstruct, iparenovate ang building sa detention cell sa mga children in conflict with the law, dagang admin their office admin building. May investigation, may mga pictures, may mga cellphone nga kuhaan, may mga recall kung sila reason na lagyo under silang duty. Action Art na patihan si Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. ang Cluster Head sa SDC. So grabe nga mga revelations. Medyo mabulubog at Action Art illegal nga droga. Allegedly may mga in-house prostitution. May nagabulig sa pagwa dirabe sa mga preso ng mga kabataan nga nakakumita sang sala Action Art. So far out of 35 ka mga children at risk at children in conflict with the law, 19 out of 35 Action Art ang nagapangatubang sang kaso angot sa illegal nga droga. Di ka kita in-house prostitution, anong butambalon sila, dira kakadtong mga customer nga nagakuha sa mga bata da, o kung ginapagwa bata upod sa customer, hindi na ginaya yung husto yung buluhaton. Correct Action Art. Ang bibla natin nga nagkakatabo lang sa New Bilibid Prison. Pero amo na gani, aso kay Sir Montoyo, under investigation. So, ginagawa kita sang term nga mga allegations or ginaligar ang ining nga mga report kay may complaint man Action Art mo kay si Sir Montoyo. Membro na siya sang anti-red tape core team o kon ARTA sa syudad sa Bacolod nga mo siya cater no sining mga reklamo patok sa mga opisyal sang gobyerno Action Art kag mga services man nga ginatanyag sang syudad sang Bacolod. Action Art mo ini mga balita nga tipo naton gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid Action Dale Salazar. Inaya hindi na dapat pagpalipason no sang city government seryosohon kay hindi na mayo nga praktisa. Islan sa mamatarong nga empleyado kung matuod gid man ang alegasyon. Pero dapat may due process.
Imbestigahon sa patas ang husto kung anong kamaturan gid sa likod sinitanan nga mga aligasyon. Pero kung mapamatudan, halimbawa ang in-house prostitution, ang mga pagkaon na gani, daw pwede pa na magkonsiderar kay basi ipigado man ang ibang empleyado da mo. Way man bakal sa mga karne sa baboy kung ano, sa balay na to, kasi niya, isagipiton ta niyo, remedyohon ta ni kagisudan karon. Mantinir lang na uga ang mga taga-SDC ng kabataan. Pero kung in-house prostitution, illegal drugs, pagpagamit ng cellphone, that is a big no-no. Hindi ginaya pwede. Di dapat way na niya pasensyanay. Kaya hindi na sila sa trabaho nila mo. Di ko nakasala, kaya hindi niya madala sa sorry. Kinanglan, may ara gid sang nagakaigo, nga pinalidad ka nga atubangon. Hindi kakita, yung mga bata na ginatinguan nga dala sa inyo, da kay para nga magtarong ni sila, mabuligan ninyo, nga mga house parent. Kamu man niya mismo, guwa nyo dahil karon niya, bugaw. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawa... Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Radio Philippine Standard Time, alas 9:02. This time check is brought to you by ACM Certified World-Class Quality. Pag may kasama. Way na ko galing tiyempo, diri sa aton na pagpangalaga ng iban nga mga mensaheng gipadala nyo. Pasensya, hindi ko ginmalabutan. Kay Paris Sindoy Ransi, kag Nonoy Manggubat, may gabi sa inyo. Amaman kay Tuto Wilfredo Monies. Way na kita panahon na, pero antes kita magtakop karon na gabi, diri kita. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginaapaksyonan kung sino man ang nakakita o kung nakapulot sa isa ka wallet kolor itom nga may unod nga may importante nga ma-ID nga ginapanagihan ni Emily Mayrene Gortayo. Kung may palihog lang idulong sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod, madamo gid nga salamat nagapa-aksyon Emily Mayrene Gortayo. Ipa-action mo. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon Elry Dutilios, kag Aksyon An Defensor. Sa ngalan sa regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Salamat gid, mayong gabi. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon